Sa number 2, pulis patay matapos nga matiruhan sang magpukutay sila sang armas sang isa ka tinawo sa Hollow Blocks Factory. Wala makahibalo ang amo nga persona nga pakaisa sang iya nga amo, ang pulis amo nga ginsita niya ini. May report si Romeo Subaldo. Sa entrance sang sining Hollow Blocks Factory sa Jesus Heights Subdivision sa Barangay Estefania sa Bacolod City, nagpukutay ang pulis nga si Police Staff Sergeant Benji Heron kag ang tinawo sa Hollow Blocks Factory nga si Reggie Buatag. Nagapabilin pa sa lugar sang insidente ang mga simagol sang pulis. Sunod sa suspect nga si Buatag, mga pasado na 6 sa kagabi, nagpadulong diri ang pulis kay pakaisa niya ang tag-iya. Mangayo siya kuntani sa volcanic soil. Wala niya inigi pasulod kay hindi niya kilala. Hinali na lang siya gindapal sang pulis. Boss, sir. Mahambal ko na kay boss kung mayara. Nagbuwa sa. Pagbuwa niya, nagbalik siya. Amo na to. Nakikisa? Tinampay ako. Kadua nga bes. Tinampay ako. Tapos ko yun nga nagpukutay kami. Marami na kasi mga kutsilyo. Ulo, sir. Ngabi nga Ginaako niya nga nakainom siya pero jutay lang man kuno. Sunod sa iya, nakainuman ang pulis. Pero sunod sa commander sa Police Station 4 nga si Police Major Richie Gohi, hinali na lang nagpagwa sa kutsilyo ang suspect amukon nga nagkuha sa pusil ang biktima kag nagpukutay sila. Hinali na lang naglupok ang pusil kag naigo ang pulis sa tiyan. Daw na dapalan siya, and then dito nagkuha sa kutsilyo. Pagkuha iya sang kutsilyo, i-atakihon niya itong biktima dito naggabot sang pusil. So paggabot dito instead nga dito ginrapulay sila. Grapulay sa ground. Kag dito gulpi lang lumupok. So paglupok nag-uy lang itong atong tropa. Nagbulig pa ang sospek sa pagdala sa biktima sa ospital, pero nagtaliwan inisang kagabi. Nagpadulong kay na ang pamilya ng sospek sa Hollow Blocks Factory para makig-areglo sa amo sang ilang nga himata. Nagapati sila nga self-defense lang ang natabo. Self-defense naman ang tiyo mo. Nakuha sa crime scene ang isa ka kutsilyo kag ang 9mm pistol nga service firearms ang pulis. Kaso nga homicide ang ginahanda na batok sa sospek.